Ginapunteriya sang China ang spokesperson sang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea nga si Commodore J. Tariela bangod tuyo nila nga mapauntat ang ginatib-ong sini nga transparency policy. Pagi sa sini nga polisiya, nabulgar kung ano kaagresibo ang China sa pag-agaw kag pag-angkon sang West Philippine Sea. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Jeffrey Ordaniel, ang President kag Chief Executive Officer sang non-government, non-profit kag non-partisan volunteer-based organization nga WPS Incorporated o kun We Protect Our Seas Incorporated. Iginpayag nga ginaguba sang transparency policy ang salami o kun ang salami slicing strategy sang China. Iningat estratehiya sang China amo ang amat-amat lang nga pagpangkuha o kun pagpangangkon tub-tub nga dalayon na nila nga makuha ang bilog nga teritoryo. Sunog kay Ordaniel, bangod sa Transparency Initiative kung sa rin may Philippine Coast Guard kag may media nga aktibo sa pagbulgar sa pagka-agresibo sang China, gina-target naman nila subong ang Philippine officials, partikular si Tariela nga mo ang pinaka-popular nga messenger sa musini nga issue. Payag sini, ginapagwa sang Chinese officials nga ginaguba ni Tariela ang relasyon sang Pilipinas kag China apang ang matuod nila nga intensyon amo nga pauntaton ini sa pagwaragwag kung ano ang matuod nga hitabo sa exclusive economic zone sang Pilipinas. Sa unang nga 3 ka semana sang 2026, at least 15 ka mga separado nga mga Facebook post kag statements ang Chinese Embassy ang nagatarget kay Tariela nga talalupang doon nga wala man nila anay ginahimo sang una sa iban nga mga Filipino officials. And the transparency policy is exposing them so hindi sila makaporma because the media are there, the Philippine Coast Guard is always there. So every time nga may ara sila obrahon, they get exposed. So this transparency policy is very effective, and so that's why their target is Commodore J. Tariela. They're targeting him because he is relentless in exposing their bad behavior at sea. And so if you notice ang recent statements ng Chinese embassy, they want the Philippine government to reprimand Tariela because allegedly Commodore J. Tariela is destroying Philippine-China relations. So if they can get rid of J. Tariela, then this transparency policy will stop, and who knows kung ano na ang ilaobrahon to nga hindi na natin makita.